Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, gina-review na sa karon ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia ang rekomendasyon nga no backtrack, no entry sa Bacolod Emergency Operations Center sumugod Marso 1. Busy alkalde sa syudad, nagapati nga dapat inianay nga tun-an. Yaring report ni Marty Go. Namutikan sang Bacolod Emergency Operations Center nga madamo pa sa gihapon sang mga pumuluyo nga nagasulat sa logbook sa ila pagsulod sa mga establishmento komersyal bangod wala sila sang backtrack ID. Ang backtrack ang isa ka online mobile contact tracing application nga ginapatuman sa Bacolod para mahapos nga ma-monitor sang EOC kung sa diin nga mga lugar ang ginkantuan sang isa ka persona sa tiun nga magpositibo siya sa COVID-19. Voluntary lamang sa karon ang pagpa-register sang pumuluyo sa backtrack system. Pero ginaduso sang EOC nga himuon ini nga mandatory sa tanan sumugod sa Marso 1. Hindi na makasulod ang mga pumuluyo sa mga establishmento kung wala sang backtrack ID. Ginatun-an ini karon ni Mayor Evelio Lunardia. Dira na tumabalan kung aton nga pasyente nga nagpositive, nagabinutig o nagahambal sa kamatuoran. For example, may cases kita Sir Marty hambals na wala kuya kalagaw, wala kuya binikatuan, dili lang ko sa balay. But when we reviewed ang iya nga backtrack, nagwa gali iya na for the past 14 days, sige siya libot kag lagaw. So dito nato makita nga ang ato contact tracing apps nga na makabulig gid iya determine sang history gid sa pasyente. Nasaad sa City Ordinance nga voluntary lang ang backtrack registration para sa mga pumuluyo pero mandatory sa mga establishmento komersyal. Para kay Vice Mayor Elcid Familiaran, kung himuon nga mandatory sa pumuluyo ang backtrack, kinahanglan inianay nga tun-an bangod hindi tanan nakahibalo magpa-register o kung maggamit sang ini nga system. Ara kita constituents ito na, no, as long as no hito right. Hindi IT kuan. Why git kabalo. Member sa pamilya. As long maybe perhaps ang barangay siguro mabulit na sila. Sa mga senior citizen, sa aton constituents, then why not, no? Base sa records ng EOC as of February 1, 432,068 na ka mga pumuluyo ang nakaregister sa backtrack system kag 8,036 naman ka mga establishmento. Marty Go para sa Digicast Negros.